ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upos ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Reports Afternoon Edition. Es Thursday, Webes kita magkaaksyon Setyembre 1, 2022. Today is the start ang panugod sa ginatawag naton nga Burr Months. And kung naton sundo ng aton nga tradisyon, natin of course kung wala taning pandemic, amo gining kinaanda naton mga kaaksyon. Ining Burr Months, so kung diri sa pungsod Pilipinas, ginahiwat, ining ginakabig nga pinakamalawig nga Pasko o kung Christmas season sa bilog nga kalibutan. Bangod mga kaakson, sugod palangadaan sa bulan sa Setyembre, paglabot sa Oktubre, Nobyembre, kag Disyembre, dariya sa pungsod Pilipinas sa aton mabatsagan na gidya ang ginatawag naton nga Christmas season. Weather-wise, ang masunod nga mga binulan in order ni sa mga kaakson, ginalantaw naton nga mas mangin mabugnaw ang lakat sang panahon, ang dapya sang hangin, and sometimes, hindi naton malikawan basta Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, disrupted kita siling pila ka mga bagyo, mga tropical depression nga nagasulod sa aton. And of course, mga kaakson, basta ganyan mo siling panahon, Burr Months, masako-sako. Madamo sang kapestahan, madamo man sang kayawatan. Gani ginalauman diri mga kaakson ang medyo mabulubog at ngalakat sang trapiko sa pila ka mga dalanon. Diri man sa pungsod Pilipinas, kalakip na ang syudad sang Bacolod mga kaakson. Pero, of course, mga kaakson, ginalauman man naton na mahimo balabangod man sa pila ka mga pagligwat sa mga polisa kang tanan sa ning COVID-19 pandemic, base pa man mahalog-halogan ang mga restrictions kaga mga protocol. Kag of course, makahiwat o kung makapatigayo na sa pila ka mga aktibidad kagis mga sports activities kag mga entertainment show. Burr Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz. Dali kita sa aton mga pangulong dinalan. Aksyon Jan Diaz. Balita na tatas. Kagkaroon sa atong pangulong dinalan. Nano ba ang mga bulo-balita nga dapat ninyo bantayan? Diriman sa aton nga pagpangalagad. Diri sa aton panatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Isa ka senior citizen, to be exact 80 anyos ang edad, nga nagapataya sang small town lottery kun STL. Ang nadalinaas o kung nadanlog mga kaaksyon, samtang nagalabay sa isa ka footwalk, daman sa bahin sa barangay Binikwil sa syudad sang Kamangkalan. Ang subo-subo sinidri, mangod nga pagkadanlog sining senior citizen, nagdiretso inisa sa kanal. Nakita na lamang sa pila ka mga residente dra mismo sa area sang sitio Binawian. Ang resulta, gindala sa ospital ining senior citizen. Masubo lang kay ginbawian sang kabuhi.
Ma-interview nato mga kaakson ang spokesperson sang Kabangkalan City PNP in the person of Police Lieutenant Jumel Salarda iadrigin payag nginigiring footwalk dali na gidman masami nagadabay ining 80 anyos nga biktima o galing that time mga kaakson dito sa southern portion sang Negros Occidental a night before nag-ulan, nagbunok ang ulan. Ining footwalk mga kaakson naglapaw lang tubig dira sa ginagyan. So may mga lumot na maduludanlog pa kaya ang mga balas guro ka malutak da nagdiretso adigto naglabay kag na out of balance ining biktima ay na nagkontrol wala na sa balanse bala may edad na gidman subo kay digto sa nagdiretso sa kanala kaya amonib na mga edad hindi ka na nikabasol sa ila nga sige pa sila panglakaton gusto pa nila magpataya sang STL kaya ini actually kalangawan na gidman lang ni nila or more than that probably amo nila nga bread and butter sa pagpangita bala sang ilaman nga magasto palangitan-an nila para may makaon sila sa matag-adlaw nga tanan. Kaya aton ginapalabot nato ng condolences sining pamilya mga kaakson na. Sa ato naman nga iban pa nga balita headline number 2 sa sudad sang Silay ining isa ka driver mga kaakson sang isa ka prime mover truck napatay matapos nga na kuryente. Ang natabo diri mga kaakson sunod sa report ng Silay City PNP ngayon nga driver ang nagparada na nagpundo na sang iyang ginamanayo nga truck ti timing man nga nagpundo man ang backhoe ara na sila actually sa kilid sang dalan ara din proper posisyon kaya pagpundo sang backhoe I don't know kung ano ginang rason wala pa gid man na usigsa gini sa madalom sang pulis pero ginsakyan sang driver sang prime mover truck ining backhoe mga kaakson. Pero klarohon tayo hindi gid saya ang driver sining backhoe. Gintrotestingan niya siguro pagpagiyoy na lasan do ano nang kamot sina dabla ay ti na sa gaid mga kaakson ang primary wire sang Central Negros Electric Cooperative. Nautod ang linya sang kuryente, nagpisik nagkadto sa backhoe ay nasunog ining backhoe nagahingagaw pa papanaog ining driver kaya kiti sa impact bala kabaskugon nila binamitar nga daan ang lawas ining backhoe ay digto naigo gate ining driver sang truck resulta patay ang biktima. Sa ato naman nga iban pa nga balita gikan sa Bacolod City Hall kay na mga kaakson may nagluntad nga binaisay dahil sa press conference sa Central Negros Electric Cooperative sa tunga sang Board of Directors ng Seneco kontra man sa isa sa mga miyembro sang Power Watch nga isa ka non-government organization nga amo ni ang may advokasya nga ginaparingdugan nila ang ginakabig nato nabi kaayuhan sa mga member consumer sang Central Negros Electric Cooperative. Ibalaw na naton karon kayo ang brownout kuno nga na-experiencehan sa mga konsumidor sa Seneco nagikan sa generation kag transmission nga aspeto suno sa isa ka opisyal sang Central Negros Electric Cooperative. Nagbinaisay sila kay na kay gintawag sang direktor si Sir Winnie Sancho sang Power Watch nga naga-forum shopping. Forum shopping kung mayo ang serbisyo kag hindi na kinahanglan pa mangita sang ibang dira nga kadtuan o kung payuan sang bulig para lang masatisfy ang mga member consumer kung ano ginang kakatabo sa sulod sang Seneco. Pero ina ba na makakson nga gulpi lang nagatimbuok ang presyo ko ng bill hindi pa mo sinaaka nami ang serbisyo wala pa man sila ginapamatian man ng Power Watch ang mga member consumer tapos ko yung mga ayok kamulig digto sa senador naton sa Pilipinas tawgon mo yung forum shopping Aksyon John Diaz sa Aksyon Report Afternoon Edition. Mga kaakson, Comelec man all out na sa preparasyon para sa barangay kag SK election. Pinagpagwa na sila mga kaakson sang ila naman nga mga importante nga mga inadlaw sa filing sang Certificate of Candidacy. Ate nagpagwa na ha. Ano niya? Iyan niya ka Comelec based sa Resolution number 10A31
Iti para sa Comelec, preparado na sila. 80% ready. October 6 to 13, except October 9, sunod sa Comelec, amo ng adlaw, filing sang COC. October 6 to December 12, election period, GAN-BAN. Campaign period, Nobyembre 25, tubtob Disyembre 3. Walo lang kadlaw na eh. Sarang nila. Election day, December 5. Ako na magkaakson ang update rin, gika naman sa Comelec. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Mayroong hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Sinasiling na first day kita sa bulan sang Setyembre 2022. Subong hapon dawat naman kita. Magadulong sa inyo sa pinaka mga bagong madalag ko ng mga balita na natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent. Handang-handa nang magdulong sa mga balita sa diligid lamang madugay. Dugay-dugay. Mga kaupod manato ng aton nga Patrol 1 Brabado Patrol with Action Zil Minado sa pagdulong sa pinakauling sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Action John Diaz. Welcome na welcome sa luwata sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz. Balita na tatas. May mga mensahe ka mo ba lang? Ano yung inyo padala? May mga greetings ka mo dala kong panamyaw. Luyag ninyo paksunani padala lang sa Turmania Tax Hotline 0963-7570-874. Or pwede man sa itong live streaming nagasugod na, nagasiumbalik na, nagasinulod ng mga mensahe. Hindi ka mo magkauya. Aga nato ni Nasang Igtalopangod. Dugay-dugay mga kaakson. Kamusta ka mo dara sa aton tanan nga matag paramati? Diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Bacolod, sa 61 ka mga o 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya naman sang Negros Occidental. Kamusta ka mo dara mga kaakson? Manami ba ang panahon sa inyong lugar? Pero diri sa Bacolod aton kamustahon? Check nato na aton naman nga Patrol 1 Brabado Patrol with Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, may hapon! Hello. Maayong hapon. Preparar mo na nga daan kay Disyembre na subong. Dapat may mga pang-Christmas song kayo ginadlaw. Ara naman ta. Okay. Puno ba? Gay bawal ta nga daan maka-play. Di mo, tani maulo a kapela na lang tani. Yaman. Di bawal ta ka ma-play music ni mong o copyright ti ma-a cappella na lang si Action Zil Minardo. Sana. Pila na lang ko. Iimo na ano, I give you the full responsibility. Jessica, Ang balo ko na si SM nga butangan ng official memo, basta gani Christmas song, tapos si Saxo Report, Saxo Night Patrol, officially, ang mahatag na si Action Zil Minardo. Okay, kaya ako sugot, marami ka request din sa ato, no? Mga kanta ko ng mga White Christmas, ang balo si Alex Montesa, mapreparar ka ginihaw? White rabbit na naman. White rabbit ang pamilyar sa ako. Yung white Christmas, hindi. Hindi pamilyar. Sige, kamusta da? Si Ario na namin, sang libot-libot, dinamon sa mga hapon, kaya tika namin, man sa yung simple action dyan. Pero hindi na magandang, ang nakat ka traffic ko. So, areas, diri sa sulad sa Bacolod, especially sa may mga eskulahan, gani nga, kagina dito sa may dalan Bonifacio, nakagotok, aga tama, nakakitid sang dalan, kasi ang mga ginikanan, yung mga salakyan, pagidbaran, no, dira na nagaparking sa igad, sila katubang isang gate, sinisa na iskilahan. So, ang alakas ng trapiko, medyo babulubog at man na dito nga area action dyan, kag diri sa mga HS man ayo, no, kay mga ginikanan, ara lang sinisa sa gwa, dugangan pa sa mga nagabaligya, balaksyon dyan, mga gatambay, mandera, kag nagaparking man nga mga tricycle driver, nga mga services sinisang mga tawag, sang mga parents, no, na nagasugat sinisila
ila nga mga kabataan ni action dyan. So party subong nga hapon kung wala lang man traffic light action dyan, no? Ama nang ginabata kung wala traffic light, normal ang lakatas sa sandalan. Pero kung ara sa mga intersection may traffic light, yung mga ginagambal nga slow to moderate yung action dyan. Pero anyway, action zil, in for proper management, kin man yung mga traffic lights. Pero inibala mga sitwasyon sa didiri sa mga salakyan, sagwa sa mga eskwelahan, kisay ginaton malikawan kay ti, mga rush hour, ginmanahara na da sila mga salakyan. Kabalo ka sa naligad sa nag-uso ng mga balita, libang mga fake information, ginagilap, nga nagapangdakop ko nun Doon na, na ang mga ginikanan, sugato na lang gid ang ila kabataan, ti panigurado ng ila. Amo na nga pero, tigid kadamo sa mga salakyan, sagwa sa mga eskwelahan. Oo, ang mga reduction dyan, nga nagkakos gid sa nga mabugat nga trapiko, no? Dari sa may syudad sa Bacolod. Kaya insakto man action dyan nga sugaton na lang gid ni mga kabataan, kay kabudlay man sa mga bata, action dyan magtabok-tabok sa mga dalan, no? Kaga gasinumbali ng daan ng mga sarakyan, kung gasinambunot lang, no? Kadelikado, tiyan subong nga hapon, ang mga jeep nga nagabiyahe, tipunuan, gid action dyan, no? Kaga so far, ang kapulisan, wala man diri ka pabaya, gid sa may baka namin, sa smile limang pasasaot, ang traffic enforcer, wala man sini pabaya, gid action dyan. Ang babae na, no? Ang babae nga gagaki, ay ged? Oo. Ano ginasayado? Gaya na sa traffic enforcer, tapos, listen, na sa ka-action radio, pero tinan sa mga ay kung tunga na sa sang dalan? Gani, net ni Soraya, namin nagyakon kung yaya nga smile ya. Ano bala, ng tribe action zil sa iya panirbato, bala mo sa action ninyo dason? Gasalot na sa dayon, basta action radio? Oo, gani. Gasalot sa gani, paglabay. Gasalot na sa basta makita, ay ganing logo, ka-action radio. Gasalot na sa dayon. One time na interview ko gina sa live mong dra sa may sa may Lozoriaga, listener gina sa nalipat ko galing sang full name niya, no? Pero dami gani si action na dyan kiti ang mga entertainment, ang mga naganirabay ng mga salakyan. Kagati, subong nga hapon action dyan, no? Ang syudad adris ang Bacolod, ya sa aton nga pag-obserbar, na marana magutok-gutok gid ang dalanon. Kagati, subong niya, apisan nga may bagyo, no? Sa adris sa aton sa may Pilipinas, magkandian nila pakadto ang bagyo. No? Pero ang simpo tariya, subong hapon ganito, medyo magalom-galumon, pero hindi magid amo na iya ka grabe, no? Ang galom dire pero pa ang nagit sa gyapon ang temperatura ta, ang iba ni nga mga kabataan, no? Bago lang man nagwa sa ilang nga mga eskwelahan, no? So, sa bulutuan sini, kagati diri sa may dalan Araneta man action dyan, no? Makitaan taman kalaba man sinisang mga salakyan, no? Kung kadamo siniyas ang mga mga salakyan na ungot sila bumper to bumper na nagano yung arim kung makita naton, no? Ang malaba sini nga pila sang salakyan going na sa may south area din sa may dalan Araneta, no? Kay may dagwa man tadaan sa piyak nga dalan na nagani Rizal sa tuwang sa Rizal Rizal Street action dyan, no? So mo na ang lakat sang trapiko subong nga hapon sini kagati diba chikeron man namon action dyan kay naglibot kami sa market bala. So damo horeng-horeng da nagmahal gid horeng-horeng kamatuoran gid nga nagmahal gid ang mga panakot. Gani man timing na action zil kay dugay-dugay may kaupon naton ang DTI base karon makaara ka na kaabot sa mga merkado base pwede ta tubla ka live report sa mga merkado i-check naton bikon tutuod gid man kagamo ng presyo nga ginapatuman diri sang mga manugbaligya bla. Okay, dadamo gambal may mga shortage ka na sa ahos ang siling na buyo na barang tao dila so Halote, dire kami mag-checkyer sa may Central Market karon mga interview ko di action dyan sa mga nagabaligya sinimalasang panakot na dire sa may Central Market. But so far di action dyan sa aton dire nga obserbasyon sa may syudad sang Bacolod, no? Malinong kag matawhay man, no? Paluyan wala sang dalagko gid nga insidente kasi ang mga nagabaligya sa mga isda siniyang sa mga sidewalk vendor no nagamatamat panghimo sa iba niya manog latag pa lang subong nga hapon na siniya kagati subong gali ang home site sa Central Market nga aring sa tubangan tabalang ruta sini nga action dyan ang ila subong nga fare is ang minimum fare sa gyapon no gyapon sa may 13 pesos siniya action dyan kagati ang bati-bati tan nagigang mataas sini ang flag down sang ang rate no sang taxi wala pa man napatuman ini action dyan so far pagsakay ko sang nagliga daw
ang plagdan gani 40 gyapon no. Wala sa nga pagtaas man action dyan. Action dyan, observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo unas sa balita unas sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Report. Afternoon edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Ang mga pinakalugang sitwasyon sa palibot sang syudad. Action Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. This time i-check mi nato Action Joe si Sir Romel Amihan sang DTI Negros Occidental Consumers Protection Unit. Kamusta naton kay ti amot kanini muno kay Action Zil. I also received the same information regarding that one nga may mga price increase ilabi na sa mga balaklon mga ka-aksyon nga daw eventually guluha lang sila nagturuluhaw. May mga impormasyon pa nga may mga shortages inaeti sa mga yan ang Department of Agriculture ang ina nga mga concerns mga ka-aksyon. Pero while we are waiting mga ka-aksyon, may ara kita sang mga update ha. May mga reshuffling mga ka-aksyon nga ginparigayon diri sa Nokpo. May mga bago naman nga hepe ang aton nga mga kapulisan. Check na dugay-dugay kung ano sa ang mga detalye ni diri. Kay may mga ginapang monitor kita. And this was information coming from Negros Occidental Police Provincial Office nga may mga changes no kag may mga ginapang panaog gali nga mga individuals. Sige, while trying to contact si Romel Amihan of DTI Negros Occidental Consumer Protection Unit. Kamusta naton kay tinaligal may hara nga daan sang mando o may hara nagiging palayag ang Malacanang nga dapat ang presyo sang kalamay kag may mga dagko nga merkado giningyo nga dapat kuno 70 pesos ang kada kilo sini. Na-implementar bala diri sa may Negros Occidental o naton si Sir Romel Amihan sang DTI Negros. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz sa Action Radio. At Yes. Masaylo lang taguro Action Joe sa telephone kay medyo gaano ginaton linya. Sir, matawag kami liwat si mo ha. Standby lang, sir. Telephone nila taguro labay Action Joe sa telepono bla. No, kay medyo gaano aton nga signal nagasiret, no? Anyway, ara na sa linya naton. Galing kay masaylo lang ta communication para klaro ang aton nga pag-istorya with kay upod kay si Romel Amihan mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:22 na. Nasiling ko natin mo na check naton ang presyo sang kalamay, ang asin, anong update sa Lidrik, ang bala sang naligad, may araman sang price increase. Sir, balik na sige mo. Good afternoon, sir. Action dyan, may hapon sa imo kag sa imo tagpalamati. Yes, sir. Ang first natin concern ang sa kalamay, sir, kinaligad, nagambala Malacanang, nga nag-ayo sila sa mga lagkong mga merkado, nga, or sa mga supermarkets, nga tani, pwede sila kabaligya, bala, kalamay, nga tag 70 pesos sa kada kilo. Dari sa Negros, sa Bacolod, sir, may hara nakita monitoring, nga amos yung implementasyon nila, sir? Halin to sang pagguwa sang balita, nga may nag-agree o kung nag-commit ang mga owners sa mga supermarkets, ang 4 ka supermarkets in particular sa aton presidente nga mabaligya sila sa sang kalamay. Ang kalamay ni Action dyan, refined sugar kag ang washed sugar at 70 pesos per kilogram. So halin sa to nag-monitor kami kag base sa amon nga monitoring actually, hindi namin sila nga 4 ka mga supermarkets. Nautod? Nautod gurong linya ni sir, no? Sige, balikan binatulungan si sir. Doon naghang sa Action Joe? Anyway, maging confirm na sa Sir Romel nga dari gali sa aton sa Bacolod, pwede nakabakal sang kalamay nga worth 70 pesos sa kada kilo. Galing kay refined and washed sugar ni siya. Ang concern naton in what particular nga mga market ini. Ay baloon ta lang base man name na ni mga merkado do wala man yung commercial value, no? Sir, wala pa. Sige. Iginatry na itong luwat contact si Sir Romel Amihan kay at the middle of our gahang aton nga na-disconnect ko no according kay Sir Romel. Sir Romel, balik na si mo. Sir, confirm, no? May ara na din, nagabaligya 70 pesos per kilo. Sa diin na sila, sir? Oo. So, bali may 4 ka supermarkets na ang nag-commit. So, SM Supermarket, Robinson Supermarket, Pure Gold, kag S&R.
So diri sa aton sa Bacolod o sa probinsya sa Negros wala kita sa ano sa S&R. So monitor naton ang tatlo sa mga supermarkets sang last nga monitoring that was sa Friday, no. Nahibaluan naton nga ang SM Supermarket nagabaligya sila sang wasp sugar at 70 pesos per kilogram. Okay. Okay? So, ang ilang refined sugar during monitoring, wala sila sang tag 70. So, may ang ila price range between 92 pesos and 106 pesos. So, meaning sa wasp sugar, compliant sila, no? Compliant sila. Ang isa naman kaya supermarket, ang ilang presyo sa wasp sugar ara sa 78 pesos and 25 centavos. Ang ilan naman nga refined sugar may 96 kag may ara man nga 102 pesos. So meaning ini sila daw wala sa wala nag-conform no sa 70 pesos nga agreement. Ang isa ba gid ka supermarket nga nag-commit man may ara sila ang ilang wasp sugar 78 pesos per kilogram. Ang ilang refined sugar may isa sila ka brand nga ang presyo 70 pesos or 70 pesos pero during wala rin sa stock that time, no? Okay. Ang isa nila ka brand may ara 106 per kilo sa refined sugar. Grabe ka sir, no? Ang kung based sa monitoring, galabot ng ganyan 106 pesos ang kilo sang kalamay. Oo. So, about sa out of the three nga mga markets nga nag-commit dire sa Malacanang or sa national government, ang isang SM Supermarket was already compliant in terms of wasp sugar. May ara lang sila kinahanglan improve sa ilang refined sugar. So, sir, what will happen sa mga wala pa nag-conform, wala pa nag-apply or nag-implement? Oo. Although wala kami sa na uyatan nga document, written document nga naghambal ding kada mo ang management sang mga stores wala nga wala nag-comply sang 70 pesos per kilogram. Naghambal sila nga ang ila lang to ang management nila kumbaga nag-commit for Metro Manila nga retail outlets nila. So meaning that exclude retail outlets nila outside Manila. Okay. Pero wala kami may nauyatan nga written document pero that's according sa manager again pamangkot manabon during monitoring. So ang imo mo nyo na sir is confirm ang inaabi nga policy or anong next actions ng DTI sir para mas make sure naton nga tidring DTI Negros is already complying with the policies and the instructions of the national sir. Oo. Sige follow up na mo ni sa management sa local nga mga stores diri kay ano man ni action dyan mo kumbaga commitment so they may or they may not so mas mayo na kung ang store like ang top management na nag-commit nga mo na magbaligyan sa tag 70 pesos per kilo mas okay gid ta nga ma-implementar nila gani man. Anyway sir, that's about the prices or presyo sang kalamay. Update na ko sir, kamusta yan ang presyohan ay isang asin subong man? Ang sa asin naman ang among ginamonitor ni sa mga retail outlets, mga mga iodized salt ni sa action plan. So based sa among monitoring, kasi kami nagamonitor kami regularly meaning weekly. Yes. Sa cities. So there are 12 cities sa probinsya sa Negros. So every week nagamonitor kami. Kag based sa monitoring naton as far as asin, last week versus a week before last week, ang presyo sang asin wala sang movement. Wala sang movement. Meaning, stable ang presyohan na isang asin na to, no? So like masay ko diri ang Fidel 250 grams. Ang SRP ni Action Jan is 11.25. Okay? So, last week, pag monitor naton, ang balik na is 10
Sir, medyo choppy mga signal, sir, no? Sir, ang 250 grams is before, it's 11 pesos. Medyo ginang signal ni sir. How about this time, sir? Dahil lang gada. Sige, sir. Feeling ko ang Fidel, no, 250 grams. Oo. Ang SRP, 11.25. Okay. Oo. Ang monitored price last week, 10 pesos. A week before last week, 10 pesos. So meaning wala sa movement. Wala sa movement. Okay? Yeah, wala sa movement. So 0% ang price change or percent difference. Okay. Sa iban diri na tan-aw ako ni data, sa iban diri nga mga asin nga data, wala sang wala sang pagbago, no, wala sang movement, wala sang movement. Subot silingon sini sir kung asin na pagambalan presyo sini diriya sa Negros Occidental wala ta diya sang problema kay wala sang changes compared sa iban nga regions nga dogi na problema nila subong ang pagsaka sa presyo sang asin. Ang possible siguro rason di sir kay may ara kita local production sang asin Isa na sa mga rason man na action diyan. So sa isa lang ito kagina ka brand sang asin. Dili makita ko wala sa mga pagbago like ang Fidel Green 250 grams 12.75 SRP, monitored price is 11.75. So within pasok sa SRP. The same with sa iban nga nga mga brand sang iodized salt. 0% ang price change, no? Okay. Or ang percent difference ang presyo a week ago versus a week before last week. Okay, sige. Sige, Sir Romel, thank you gid sa time mo kapag shares ang information sa public regarding the prices ang kalamay kag sang asin. Good afternoon, sir. Sige, madaming salamat action dyan. Kag again, thank you man sa pag-accommodate sa DTI para relay mo kami sa mga impormasyon para sa ating mga konsumidores. Salamat, Ged. Yes, sir. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Dapat yan si Mr. Romel Amihan, ang head sa DTI Negros Consumer Protection Unit. Ang mga ka-aksyon na nag-monitor diri sa presyo sa mga balaga, labi ng mga basic commodities diri sa Negros Occidental kag sulad sang Bacolod. Nagabalik action reports afternoon edition sa pagbalik naton. Mga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Kag standby kamo para sa ato naman nga winner sa Dakop Kada o Roleta Promo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nauya ako maghulam. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi
inyo underestimate ang inyong self. Nga, biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaloon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatag. May koneksyon na mahigko ako noon sa manabuo nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Mabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Good afternoon lang kay Sir Roland Suwange, naga-monitor sa Buena Vista, Rizal, Pontevedra. Maayong hapon dira sa inyo. Amo man dira kay Sir Allen Mar Lingko. Good afternoon. Para man si Ma'am Rhea May Ladio. Diri kita na, winner naton. Standby. Sino ayhan ang aton mas swelting at nagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo. Dakop ka! Daog ka Roleta Promo Mechanics sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sa mga programa sa Aksyon. Alright mga ka-aksyon, diri nila kita ba? Diri kita sa aton nga winner mga ka-aksyon sa aton Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo. Winner naton subong hapon, first winner ni. Di magsiling ka first winner, may isa pagid ka daog ni karon manog daog ni karon. Ang aton nga winner for today, September 1, si Ma'am Glory B. Silayagin. Suliton ko ha, Ma'am Glory B. Silayagin sang Jesusa Heights, Barangay Estefania, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner para sa itong Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo. Kadto ka di buha sa stasyon. Tubtubang alas 12 ang tak na sang udto para maklaim mo ang imo naman nga papremyo. Basi makadaog ka kapila na may makadaog di bugas. Damo naman na nagdaog sang TV. Nagpila ka mga appliances. Congratulations! Congratulations and celebrations. Alright. Congratulations sa aton winner sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo. Aksyon John Diaz, balita na tatas. Aksyon Radio.
Action Radio Philippines Standard Time na 5:44. This time, i-check na nato ang report ni Action Art ay hupon gikan sa Bacolod City Government Center. Pero antes sila makaaksyon ang balita ang ato ni Dulong, may ara makaaksyon sa mga minor reshuffling aging parigayon sa Negros Occidental Police Provincial Office bilang kabahin ni sa Tikang agon mapasiguro nga may ara sang reorganization kag realignment sa mga chief of police diri sa may probinsya. Ginapamtang bilang bago nga hepe sang Moises Padilla PNP si Police Major Jovito Bose. Si Police Major Jovito Bose ang nagbulos kay Police Major Randy Babora nga karon gin-assign bilang Deputy Chief of Police sang Himamayla na PNP. Sa nasiling na si Major Babor ara na subong Deputy Chief of Police sa siyudad sang Himamayla. Gin-relieve man sa pwesto bilang hepe sang Tuboso Municipal Police Station si Police Captain Paul Kenneth Magan. Sa subong ang ginsaylo dala sa Provincial Headquarters sang Negros Occidental Police Provincial Office. Nagbulos naman diri kay Magan bilang hepe sang Tuboso PNP si Police Major Robelito Mariano na sabto na destino bilang Deputy Chief of Police sang Kabangkalan PNP. Samtang gin-relieve man sa pwesto bilang Deputy Chief of Police sang Himamaylan PNP si Police Captain Romulo Hipilango the Fifth. Si Hipilango ang ginsaylo naman bilang bag-ong hepe sang Pontevedra PNP. Si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar nga pagkabalo ko do siyaning admin officer man sang Bagos City PNP ang ginsaylo naman sa Talisay City Police Station bilang bag-o man nga admin officer. Si Police Lieutenant Janus David nga mo naman ni ang PCR Chief sang Victorias PNP ang ginsaylo man bilang admin officer sang Escalante PNP. Kag si Police Lieutenant Edgar M. Salde ang ginsaylo naman bilang bagong admin officer sang Himamaylan City PNP. Diri kita, balik na gikan sa Bacolod City Government Center ang pagpatag diri sa Seneco angot sa mga balan auto. Action Radio City Hall Report. Pagdaton si Action Art na hupon nga nakasaksi kay nasang sinabtanay. Action Art mayang hapon. May nga po na, daw ba yun itong interview mo sa Kalamay? Te, anong Kalamay? Kito may aray na si Tinta, galing kay Iban Gliado, wala magyapon nag-implementar, kay ayo-ayo man lang itong Action Art, Kay araman si Juan? Si Jose Richard. Pero ako, lagaw ka Action Art sa mall. Ha? Maglagaw ka sa mall, hindi kanta ni Jose Marichan mo mabatian. Yan o? Lain nga mga singers. Amo na? Oo, bilog nga ang balila damo nagsiling sa online. Bisan din nga lugar, hindi iyan yung si Marichan ang nakanta nga music. Galing kay Tiko na kuya, siya gyapon yung choice ko. Oo, gani, may gamba, gani iban nga. Siyempre, ang ginakay, basta may lakot politika. Ay, basi kon sa katigulangon ko na naiya? Ay, hindi Ako yung kung gusto, kaya si Marichan man ako, gusto mo matian, kay ti classic mong. Gani man. Oo, ti classic mo pag ina natabo sa inyo sa sinek. Puerte ko kayo na. Galing kayo. Lagi sa tubangan mo? Ha? Kita ko sa video nito dali, sabla? Mary ko, galing kayo gina-download ko pa. Hindi pa kasi lang sending. Hindi, kita ko sa video nito dali, ikaw ara kagi sa tubangan ni Sir Winnie Sancho? Kaya mo to ganing, sila ko daw gindala mo gid ko. Gakaasik ang laway ni Sir Winnie mo. Sila ko sa dyan mo subaganay. Sa likod kumagi, bisa sa riyon nyo. Sigo tagabtab gid talutod ko na niya. Hindi to matabo nga mo to Oo, hindi to matabo Wala to jutay lang tong dala sa emosyon. Catharsis na panawag nila, do emotional release, bla? Do emotional, gag, pero tigil ng emosyon. Ama, kung pating tong upo di Sir Winnie, nga daan, do maarangka man, ang babae ito bla, misis ya bla? Misis ya, tinatulala na iya. Oo anyway, maapin kita. Gani. Action Art, ano ning ila explanation, parties ba na? Kita mo na din mensahe sa ato, no? Ano naman ko nung rason ka, Sineco?
Ang rason diri sunod diri kay Norman Pulientes, Engineer Norman Pulientes nga mo ni siya ang manager sa Corporate Planning Department sa Seneco. Actually more than 50% siling niya ang mga brownout nga na-experiensyahan, especially nagligad ng mga sinimana and even last month or previous month, resulta inaaksyon dyan sang nagaluntad nga trouble sa linya sa alin dito sa power plant kag subong man sa linya sang NGCP nga mo naman ini ang sa transmission line nila. Ang nabilin dira siling ni Pulientes, may haragid man kausa nga tiiya sa Seneco gid man nga mga linya ang nagadiferensya. Okay. Pero kung suma total, ang damo gid ya siling ya amo ina ang sa transmission and generation. Galing kay siling niya nagkatabo, basta may brownout, supposedly, alangan man lang ang power plant to yung ang mag-explicar pa sa consumers. Ano man ang NGCP? Ang NGCP actually nagapadala sila sa advisory, pero hindi man tanan ng consumers malabot nila mo. Amo lang sila na lang instead man, silang may Pulientes, kami na lang nga mga frontliners gabong nag-deliver sang siling supply sang kuryente sa tagsa kapanimalay sa residential sang explanation. Okay. Pero siling niya mo nang mabulubod. Kiti, remember action dyan isa ni siya sang mataas man nga percentage kung reklamo dito bala sa isugid mo kay Mayor. Dini sa Bacolod ang brownout nga ti damo galigar nga bangod magulpi siga ang suga nagaka guba ang appliances. Di may explanation man dira si Engineer Pulientes. Pero siling niya ginatingwaan ina, no, natisway nga may kita mo may mga bag-o gani nga mga linya gina try nga mahimo ining mga transmission lines nga NGCP in order nga maging stable ang supply in the coming months action na dyan. Okay. Yari pamatian ramlaw si Engineer Pulientes kabahin ini sang malawig kaina nga press conference nga wala sang formal nga pagtakop kay ang ending lalisay kag bulagay patas. Yari si Engineer Norman Pulientes. More than 50% sang aton nga outage na gina-experience sa mga consumers diri is not caused by Seneco, kundi caused siya either by transmission kag generation. However, ang Seneco amuya ang frontliner. So whether iya inagin tugas ang generation, iya inagin tugas ang submarine cable, iya inagin tugas ang Seneco, tanan-tanan na sila ginasabat ang Seneco in behalf sa generation, in behalf sa NGCP, in behalf sa Seneco. Okay. Ang Seneco mo lang na. Actually, kay kung nato mo man aksyonar, bisan ano gid man sakto gid man na nga bisan pusala to problema ka generation kag transmission, sinalagyapon ma-explain. Kiti sila dara ang body or ang representing sila body. Sila may direct na communication man kag sila nagatubang sa mga end user nga amo ning mga consumers mo. Oo. Kag aksyonar kung may problema ang transmission kag generation, anong possible tani nga maobra para ma-avoid ang amo sila nga problem? Amo na ang pagpakayo sang mga linya nila da. Ti nga wala nila gin pakayo how? Tiya sa NGCP na ya. Ti abot silingon ginapasa to sa digto nga problema. Hindi ang Seneco subong gambal nga wala sa mo na problema. Do mo sina. Amo na majority of the problem nga nagaluntad ang problema sa brownout, more than 50% of that halin sa power plant kag subong man ining transmission line kamo ring NGCP ang naga-provide. Galing kay aksyonar, ang explanation alone hindi niya makasuffice kag satisfy sa ginapangita sang tao ya. Correct. Dapat tadlungan na wala na nila labot yung explanation mo. Ang tao dapat serbisyo husto. Kaya tigabayad man ang tao husto. One bill policy gani. Doon mo ng punto katawo mo ka mga konsumidor. Yes. Kag bindugangan pangalaan subong may ara in case of lairan pagid. Oo, perti nga ka ba iti damo ganang ginual sa perti kuno nga pagsaka sa presyo sa bill nila. Tidugangan pagid nga ginpadalaan sa letter kay Tulpo. Di may sabat na karon na si kamalo ka aksyonar, ining pagpadala nila sang letter kay Tulfo, mas nag-ignite nin sa sang konsumidor nga ara si Black ay mareklamo to Black or amo ni ti dapat nang yung challenge na sa Seneco no nga kuno no himo nila nga insakto aksyonar.
Yes, bangod gani sa emosyon kay ilan ni Board of Director Eugene o kun Eugenio Velasco Jr. Patawag niya kay Senator Rafi Tulfo, si Ramon Tulfo. Siya magulang niya si Ramon. Si Ramon, tiya po ng antipara? Antipara nga nagtapangulay sila ni Raymart. Santiago. Amo to ya. Tay sila ko dala pa na siyang emosyon guro ni Kuana. Ni Director Gene. Actually, yun ni siya, pero do Gene ang palawag siya ni siyang halos mga close siya bla. Gani kaya problema man bisila sa Seneco Action Act kung di ka ni sano pa maglala ang sitwasyon mo pakita kag papresko nila mo sana isang do kulo kalma do la man sila ba nag ginunahan na lang tanib bla nila. Kay actually may explanation na karon ni Mubo kung aspiring line kay may ara na sang palayagid mismo ang acting general manager kasi Sir Ticar. No, kaya nga, siling nga hindi man nakinanglalo naman magalag explikado mo na bala, pero tamo to gani yung gen-raise kayo ng points ang upon natin sa media. Nga, needed nyo gina, because ang tao nga lang, tas sa balayran niya. Tapos, hindi pa makunta kung isang way kasabat ang hotline. Gadugang, ginot, pangalan sa balay mo kung way electric fan, dugangan pag nga way ka supply kuryente, kundi dugang ina, no, sa ginabatyag sang tao nga problema. Pero pagkaroon ko na kay base maubos tiyempo mo. Ani man. Okay na? Okay na. 115 days na lang daw kung 114. Pasko ako da. Para na yun na. Okay. Kualan na sa kay Kwan? Kay Marne. Kay Marne? Kay Marne, alam na sa ATM mo Kapon pa rin sunod sa ATM mo, no gaya ganay ko ipadala na ito kay nanay mo si Isabela. Ang manang balita na ito, nagikan iya sa report bahin sa Seneco para sa Action Reports Afternoon Edition, Action at Hupon una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat kina Action Art ay hupon sa imong report. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address. Thank you so much guys sa tutaran ng mga viewers online. Pasensya, medyo naulihi aton nga pagbasa sa inyong mga mensahe. Yung cater na ito una mga balita na ito, no? So Ray Flores Barrioga, good afternoon. May hapon man daras may barangay 36 kay Sir Posada Cirilon, nagapamati, gino. Sir John, palig na lang kuno tamyang, bali Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Amuman kay Ma'am Jinky sa may Phoenix, Arizona, USA. Daaman kay Sir Milili Oligo sa may Barangay Tangob. Good afternoon. Ma'am Barky Tribe, ang hapon, po dila kay Sir Kim Poyulo nga nagapamatikid sa Action Radio, no? Si Ma'am Ana Sinoro, hindi man magpaulihi. Okay? Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, maayong hapon dira. Ara si Ma'am Georgia Gargasirano, maayong hapon dira, the most energetic Ma'am Georgia Gargasiran, kag sa tanan ko nga taga ARB Fans Club, no? Sa Energy Fans Club. Kay Ma'am, okay, Sir Allen Mar Linco, maayong hapon. Si Sir Roland Suange, ala sa Pontevedra, naga-monitor. Si Ma'am Angela Gayondato Castillo, good afternoon. Congrats sa winner ko, no? Hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Yes. Si Ma'am Rose Guevara is also watching. Ara man si Sir Bert Lariosa nga nagapamati gid, no? Hambal ni Ma'am Star Mayo. Oh, nako Ma'am, hindi. Bisan una, kay ikaw gid yung guarantee nga makahatag sa kung Paskwa. Wala kami birthday pa ko sa October 11. No, kaya ka na, ma'am. Sana all ko no regards to my sissy, Mrs. Alvarez. Nits Mercado Herrera of Tangob, to my niece and nephew. M. Buen of Auckland, New Zealand. Thanks, good. God bless. Ara sila sumong sa Rochester, Minnesota. Ma'am Afia Kim Iriman, good afternoon dira sa imo. Ara si Sir Alex, si Ma'am Ana Sinoro, yes. Sambali Ma'am Ana Sinoro, yes na yes ko, no. Sa iba naton nga mga viewers online, standby ka madala. Thank you so much, mayong hapon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po, nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na dason. Ubra na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imunak lang dako na bulig siya kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo di kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka sige ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action madaming salamat sa inyong cellphone sa bong Tani daw pa ka mabuligan. Yeah. Sabi. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:04. Pasensya gid sa ibang nga mga mensahe nga wala nato nabasa. Damo gid nga salamat mga ka-action sa inyo nga pagpakig-upod. Karon sa gabi, gamangkot sila. Balik na si Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol. Kaya na sa kagina, no? Nadamo gid nga salamat mga ka-action sa inyo nga pagpakig-upod diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Diwat naman kita maghiribati ay sa sining nga programa sa Lunes. Kay tomorrow, ang mga bolos diri naman si Action Eric Magbanwa, no? Inyo na ba tiyang kabusan nga pagpangalagad sa atong platutunan Action Reports Afternoon Edition Webes kita, Setyembre 1, 2022. Salamat gid sa aton nga Patrol 1, ato naman nga Bravado Patrol with Action Zil Minardo and Action Nino Bugina. Ato naman nga News Center Action na Dale Salazar, no? Dili naman sa studio ay Master Control. We have Action Jomac and Action El Rey Dutilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kanginan, Action Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo kon kabudlayan man. Hindi ini ang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!